Ini ang DigiCast Negros 10. Ang top 10 yung mga balita sa Negros Island Region ang amon idulong sa inyo. Kagyarin ang top story subong adlaw, Nobyembre 20. Pito ka estudyante kag duha ka Iloy pilason sa mabungguan sa tricycle samtang nagatabok sa dalan. 5 ka adlaw nga transport strike ginaplano sa traditional jeepney groups. Negros Power nag-anunsyo sang saka sa bilis ng kuryente para sa November billing. PSA handang magbulig sa babae nga hindi makapakasal kay biktima sang identity theft. Kag sa good vibes, mga anay rebelde natagaan kahigayunan nga makabaligya sang ila produkto sa Negros Island Organic Farmers Festival. Initalan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, mga pagtayog sa Bulkan Kanlaon nagdangat sa 16. Masobra naman sa 7,000 ka tonelada ang ginbuga nga sulfur dioxide sang bulkan. May pagsaka na naman sa mga numero sa mga parameters nga ginamonitor sang PHIVOLCS sa Bulkan Kanlaon. May 16 na tanan ka mga volcanic earthquakes ang na-record sang PHIVOLCS sa bulkan nagligad nga 24 oras. Nagbuga ba ng bulkan sang 7,565 ka tonelada sang sulfur dioxide sa sulod sang 24 oras. Nagapadayo naman ang swelling o kunang paghabok sa sulod sang parte sang bulkan. Wala naman sa may na-record nga pagbuga sang abo kahapon. Nagapabilin sa gihapon sa alert level 2 ang Bulkan Kanlaon. Ginadumilian ang pagsulod sa 4 km permanent danger zone. Sa number 9, halit sa agrikultura sa banwa sang Lacasiliana bungod sa Bulkan Kanlaon, ang nagdangat na sa 194 million pesos. Humalin sa paglupok sa Bulkan Kanlaon sa tung Hunyo 3, nagdangat na sa 194 million pesos ang kalitan sa agrikultura nga natuga sang bulkan sa banwa sa Lacasiliana. Misunod kay Lacasiliana Mayor Romayla Nicor Mangilimutan. Dugang pa niya linibo na ka mga mangunguma ang apektado sa mga kahalitan. Isa na diri ang mga coffee farmers. Ang Lacasilianang top producer sang kape sa Negros Occidental. Suno pa sa alkalde, posible mas dako pang kahalitan sang pag-alboroto sang Bulkan Kanlaon bangod may mga mangunguma pa sila na wala nalapot. Ilabi na ang niyara sa nabukid nga bahin sang banwa. Ang mga barangay nga apektado among barangay Masulog, Mansalanaw, Kabagnaan, Biak na Bato, Sag-ang kag Norte nga bahin sang barangay Kabakungan, Manghanoy kag Kamandag. Dugang pa niya nga nagapangayo na siya sang bulig sa presidente para mapangitaan sang salayluhan nga lugar ang mga nagapuyo sa sulod mismo sang 4 km permanent danger zone. Ilabi na karon nga istrikto na nga ginapatuman nga dapat wala na sang may nagapuyo sa sini nga area sang bulkan. Sa number 8, 187 billion pesos nga pondo para sa Panay Guimaras Negros Bridge Project ang mahimo kulangon para sa duha ka mga separado nga taytay. Yari ang report. Sa Disyembre, matapos ang detailed engineering design para sa Section 1 sang Panay Guimaras Negros Bridge Project, kaginapaabot ni DPWH Western Visayas Regional Director Engineer Sunny Boy Oropel nga maaprobahan sa National Economic Development Authority. Kapin sa 187 billion pesos ang kabilugan nga pondo para sa duha ka mga separado nga taytay nga nagalaba sa kapin 32 kilometers. Pero ginsiling ni Oropel nga mahimo kulangon ang pondo bangod sang kadalumon sa mga pundasyon nga kinahanglan mapahamtang. Ginpatag niya nga sandig sa geotechnical aspect mas nagdalom ang design depth tugas ang soil classification. Nalakip man sa ilagi na consider ang pagsaka sang presyo sang construction materials sa tion nga sugura ng civil works para sa Section 1 o kunang taytay nga magaangot sang Leganes Iloilo kag Buenavista Guimaras sa second semester sang 2025. Ginapaabot nga ini ang matapos sa 2028. Pero may mga nakita ang consultant sa yung challenges sa geotechnical. Kasabay pa
ma-increase duty ang ato niya cost because nagdalom ang atong geotechnical study. This is a project na ginahulat sa tanan. Even as the Negros Island region makuha na masiparan na still the same. Yung nga project is a fit project of the President under the BBM, the Build More. Gindugang ni Oropel nga sa December 2025 naman natanana suguran ang detailed engineering design para sa Section 2 ko ng Taytay nga magaangot sang San Lorenzo Guimaras pakadto sa boundary sang Pulupandan kag Bago City sa Negros Occidental. Nalakip sa tagaan atensyon sa pagtuon ng epekto sang infrastructure project sa baybay ilabi na nga may mga irrawaddy dolphins nga masami yara sa baybayon nga nasakpan sang Pulupandan. The study includes all the aspects ng consultancy. So, tanong-tanong, hindi na consider na nila. So, before they will submit the final design or the PGN, all these factors are being considered by the consultant. Nalakip sa ginalauman sang DPWH nga mapunduhan sa Malason nga tinuig ang Coastal Expressway nga magaangot sang Taytay asa sa Bacolod pakadto na sa Victorias kag Cadiz City. Sa number 7, roadmap para sa ginahandom nga Super City gipasentar sa natalana nga summit sa Biyernes sa Nobyembre 22. Magluwas sa Water Management and Security Plan nga ipresentar sa Basiwa Prime Water ginapaabot man ang pagpatpat sang plano sang Negros Electric and Power Corporation sa natalana nga Bacolod City Master Plan and Stakeholders Development Agenda. Natalana ini nga patigayunon sa El Fisher Hotel sa Biyernes. Ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga imbitado mga utility firms bungod kabahin sila sa ginadihon nga roadmap para sa ginahandom nga Super City. Mangin kabahin sang pagtilalipon ang katapos ang business sector kag tiglawas sang nagkalain-lain nga mga institusyon. Iga-presentar man sa mga business summit ang mga ginapatuman kag ginaplano pa ang mga infrastructure projects nga kinahanglanon sa pagpasanyog pa sang syudad. Tanang nga mga utilities, we invited them because they are a component sa atong roadmap for Super City status. Mga infrastructure ta, ang power, everything that we have done, everything that we have envisioned para sa syudad sa Bacolod, i-layout namon to kag i-present sa bilog na public. Sa number 6, 7 ka mga estudyante kag 2 ka mga iloy pilason matapos nga mabungguan sang tricycle sa barangay Sumag sa Bacolod. Napilasan ang 7 ka mga elementary students ang Sumag Elementary School kag 2 ka mga iloy sang mabungguan sang tricycle sa National Road sakop sang barangay Sumag sa Bacolod mga alas 4 sang hapon. Ang isa ka iloy nasang at pa sa sidecar sang tricycle. Suno kay Bacolod City Police Office Traffic Management Unit Chief Police Major Ramel Sarona, nagatabok sa pedestrian lane gikan sa eskwelahan padulong sa simbahan ng mga biktima sang nabungguan sila sang tricycle na ginamaneho ni Nelson Halandones, 36 anyos. Ang tricycle ang ginaligar nag-overtake sa ginasundan niya salakyan, rason nga nalabot niya ang mga nagatabok sa dalan. Gili naman nga gindala sa ospital ang mga biktima pati na ang tricycle driver. Sa number 5, misis nga may pasyente sa ospital na bungguan sang salakyan samtang nagatabok sa dalan, patay. Napatay si Ninita Valdez, 57 anyos, isa ka caretaker sang simbahan, matapos nga mabungguan sang isa ka pribado nga salakyan sa atubang sang Lorenzo Zaico District Hospital sa barangay Biniquil sa Kabangkalan City, kaina pa sa 5 sang kaagahon. Ang driver sang SUV ginkilala kay Sandly Castillo. Suno kay Police Captain Sammy Gasatayang, Deputy Chief sang Kabangkalan City PNP, nagtabok si Valdez kag may baklon samtang na-admit sa ospital ang iya sini nga mister. Pabalik na siya sang mabungguan sang crosswind. Suno sa PNP, nag-alang-alang pauna sa pagtabok ang biktima. Gani nagrektang salakyan pero nakatabok ang iloy, gani nalabot siya sang salakyan. Ginhingagaw dala sa ospital si Valdez, apang gindeklarar nga dead on arrival. Temporaryo nga na-detain ang driver sang salakyan.
Sa number 4, 10% discount sarang ma-avail sa mga business applicants nga temporaryo pa o kung temprano pa nga magproseso sang permit halin sa Nobyembre 20 hasta sa Enero 20. Ginasugura na karon sang katapos ang Business Permits and Licensing Office ang pagbaton sa mga nagaproseso sa mga business permits sa Bacolod para maka-avail sang 10% nga discount. Ginathag ni Stella Rose Rayos nga ang advanced processing kag ang pag-avail sang discount ang para lamang sa mga nagapa-renew sang permits nga may 2024 nga mayor's permit. Ginapaabot ang madasig nga processing sang permits bangod sang ginapatuman nga digitalization program sang syudad. Magluwas sa Bacolod City Government Center, Government Services Express sa SM City Mall kag Bacolod Express Service Office sa Ayala Malls Capital Central, may satellite office man ang BPLO kag gintalana o kung gintalana para magbaton sang applications sa Gaisano City, Gaisano Grand kag 888 Mall hasta Nobyembre 22. Sa Nobyembre 27 sa 30 naman magabukas ang ila temporaryo nga satellite offices sa City Mall, Mandalagan kag Golden Fields Branch kag sa Lopez East Center. Ang incentives ang para sa early registration ang magalawig tubtob Enero 20 sa madasod nga tuig. Sa number 3, roadmap para sa ginadihon nga Super City ga-presentar sa natalan nga summit sa Nobyembre 22. Magluwas sa Water Management and Security Plan, iga-presentar sang Basiwa Prime Water kang ginapaabot man nga pagpatpat sang plano sang Negros Electric and Power Corporation sa natalana nga Bacolod City Master Plan and Stakeholders Development Agenda. Natalana ini patigayonon sa El Fisher Hotel sa Biyernes. Ginasiling na ni Mayor Albi Benitez nga imbitado ang tanan nga mga utility firms bangod kabahin sila sang ginadihon nga roadmap para sa ginahandom nga Super City. Magahin kabahin sa nga pagtililipo ng katapo man sang nagkalain-lain nga katapo sang business sector. Sa number 3, Philippine Statistics Authority ang magabulig sa babayi nga taga Cadiz City nga nabiktima sang identity theft. Nagdangop na sa opisina sang Philippine Statistics Authority si Evelyn Ruelan matapos mabiktima sang ginapatian identity theft. 7 na siya ka bulan nga nagabusong kag natala na kuntani nga magapakasal sa bulan sang Disyembre sang matulupangdan nga nakasal na siya sa isa ki Indian national sa Valenzuela City sang Setyembre sa nagligad nga tuig. Ginsiling ni PSA Registration Officer 2 Edwin Giking nga magabulig sila sa investigasyon nga ginapaabot mapatuman sang National Bureau of Investigation agud mapatod ang responsable sa pagkawat sa iya nga identity. Pero ang korte na ang magadesisyon angod sa pag-cancel sa na-issue nga marriage certificate para makakuha si Evelyn sang Senomar o kon Certificate of No Marriage nga kinahanglanon sa iya nga pagpakasal. Sa number 2, Negros Power nag-anunsyo sang saka sa bilis sang kuryente bangod ban sang pagsaka sang generation charges. May pagsaka sang 94 sentimos o kung mangin 12 pesos kag 1 sentimo kada kilowatt hour ang balayran sa kuryente sang residential consumers sini nga bulan sang Nobyembre. Sunod sa Negros Power, inibangod nga nagsaka man ang generation charges sa mga suppliers sang kuryente sa wholesale electricity spot market ukon WESM. Buot silingon nga kung ang isa ka balay nga may average consumption nga 200 kilowatt kada hour
ang magadugang sang 188 pesos sa ilang abalayran sa kuryente. Wala naman sang pagsaka kag nagapabilin sa gihapon nga 1 o piso kag 18 centimos per kilowatt hour ang distribution charge nga amo lang ang nagakadto sa Seneco o kon sa Negros Power bilang distribution utility charges. Sa nagligan nga semana nag-anunsyo man ang Negros Occidental Electric Cooperative o Noseco nga may masobra sa 2 ka piso per kilowatt hour ang saka sa bilis ang kuryente. Ang Northern Negros Electric Cooperative ang wala pa sang announcement. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, isa ka 5-day transport strike ang ginaplano sang katapo sang Traditional Jeepney Organization. Sa Nobyembre 29 sa 30 magapatuman sang rally protesta ang katapo sang Traditional Jeepney Organization nga pagapangunahan sang katapo sang Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers o kon BACOD kag Kabakod Negros Transport Coalition o kon Kenetco. Ginpahayag ni Bacod President Rudy Catedral nga igaasas nila ang mangin resulta sang 2-day protest antes nga ginapaabot nga 5-day transport strike nga magasugod sa Disyembre 1 hasta Disyembre 5. Dugang ni Catedral nga handa ang masobra sa 1,000 nila nga mga miyembro nga magsakripisyo sa sulod sang kapin 1 ka semana para sa lifetime nga kahigayunan nga makabiyahe pang ilang mga salakyan. Panawagan sang grupo nga marinuliwat ang prangkisa sa ilang nga mga jeep nga sang Abril pa nakabig na nga kolorum. Kabahin sa ilang ginihinyo nga pagpatuman o kunang pagpatuman sang moratorium nga ilang ginapatian sarang mapatigayunan ni Mayor Albi Benitez sa pamunuan sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Kag sa good vibes, mga anay katapo sang rebelde nga grupo ang natagaan man sang kahigayunan nga makabaligya sang ilang mga produkto sa Negros Island Organic Farmers Festival. May mga bags, basket kag kalo sila nga ginabaligya. May report sa Romeo Subaldo. Ang ini nga mga kalo himo sa nito, isa kasahi sang fern nga makitaan sa mga kabukiran kag kaumahan. Amo man ng ini nga mga basket, mapag-on kag matahom kung tulukon. Ang naghimo sini, mga anay katapo sa rebelde nga grupo nga nagbalik na sa sabak sang gobyerno. Ang iban diri, gikan pa sa Ayungon Negros Oriental, sa Buena Vista sa Himamaylan, kag Don Salvador Benedicto. May mga produkto man nga himo sa mga banig. Si Sara, nga isa man ka anay katapo sa rebelde, ang nagabaligya sini. Wala siya sang skills sa paghimo sa siningang mga produkto. Ang iya obligasyon, ang pagbaligya na gid lamang sa siningang mga produkto sa iya mga kaupdanan. Hindi kamusta ka pangabuhi subong? Okay lang man sir, at least wala na ako, babla sir. Wala na sang May peace of mind ka. Yes sir, tapos may mo ko para sini sir. Maingan makakabaligya-baligya ko sir sa mga produkto sa ako, mga kaupdanan kasi iba pa sir ng mga tao sir, mga pumuluyot. Mga 3 man si Sara katuig nga nagupod sa hublag. Ang isa niya gani kabata, ang ginabusong niya samtang nagapanago sa kabukiran. Sang ginbunaag niyang ikaduha niya nga bata, nagdesisyon sila sang iya mister nga isa man kaanay katapos ang rebelde nga magbalik na lamang sa sabak sa gobyerno para matagaan sa maayo nga pangabuhi ang ila 3 ka mga kabataan. Amo na sini ang ginakasakuan niya. Magbulig-baligya sa mga produkto nga himo sa mga kaupdanan niya man sadto sa hublag kag subong ginpili nga magpakalinong. Tapos after audit, dito na kami na gano'n nga surrender taguro ay galing galibog ang mulo kung diin kayo surrender police ba or army, but good ano na ang 94th ID mo sa bago nga kabuhi. Sa bulig sa provincial government sa Negros Occidental, Philippine Army kag Association of Negros Producers, natagaan sila sang palangabuhian matapos magbalik sa gobyerno pinagi sa Balik-Salig program. Pinagi sini, may source of income na sila. Ang ANP, ang nagabulig nga makonect sila sa mga buyers sa ilang mga produkto. Gani subong, kabahin man sila sa mga exhibitors nga naga-display sa mga produkto sa guwa sang Kapitolyo Provincial para sa 17th Negros Island Organic Farmers Festival.
Si Tatay Agripino Cabudillo, sang banwa sang Isabela, masako man sa paghimo sa mga basket niya kag bayong. May nagpaobra pagid abi sa iya. Anay rebelde man si Tatay Agri sa dekadas 70 nga nagbalik sa gobyerno kag masako na sa pagrara sang iya nga mga produkto. May 64 na siya ka mga basket nga gindala diri kag gina-display sa ANP kag Isabela LGU nga booth. Kaina, may ginpaapas pagid nga 30 halin sa Isabela ka may order halin sa Manila. Sunod-sunod ang orders niya. Sigurado nga sa Pasko, may pang Noche Buena na siya. May pang December ka na? Pang Pasko na? Oo. Makalitsyon ka guro baboy mag-December eh. Makalitsyon baboy na eh. Abot lang yun kay wala matay budget kagiyatan. Ito si mo sa mga maligya, abi ko maubos na ng tanan. Ako maubos na dahil ako eh. Lako. Pinaagi man sa ubran niya nga mga basket na dala siya sang ANP sa Makati City sa Nargos Trade Fair. Dito man sila liwat nakakit-anay sang iya anak nga wala niya makitaan sa sulod sang 25 katuig. Pamatuod nga sa pagbalik nila sa sabak sang gobyerno, hindi lang pala nga buhian na nahatag sa ila. Natagaan man sila sang kahigayunan nga mga buhi sang normal, nga wala sa may ginakakulbaan kag wala sang ginapanaguan kag liwat nga makaupod ang ila nga mga pamilya. Kag siliwat antes kita magtakop, shout out sa aton yung mga live viewers sa Facebook kay Ma'am Jubeya Natavio, Lindon Sunyo, kay Lynn Benyalon, kay Baldomar Palmes, kag John Jericho, kay RH Tata, subong man kay Lynn Benyalon, nagapatamyaw siyang mga pamilya sa Iloilo, ang Superio, kag Onyati family, mayong hapon, kay Melissa Denlos, from Escalante City, subong man kay Sir Benji Berlas, Mirna Clavel, from Payao, Binalbagan, kag Lou Misada, Angel Jade, kag kay Sir Romel Galio. Kagamuyad tong aton top stories of the day. Tubtubwas, ako si Nico Dalpin.